Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Ginkakas sa pwesto ng manager sa Bacolod City Water District ang wala na ginpasulod sa opisina sa Baciwa. Suno sa iya, wala niya gina-deserve nga makakas sa iya nga pwesto matapos ang ginubra para sa Baciwa. Yaring report ni Barbara Mijares. Ginsugdan ni Mona Dia Hardin ang iyang press conference sa pag-present sa iyang mga accomplishment bilang General Manager sa Bacolod City Water District. Iya ginsiling nga working manager siya, gani nakibot siya sa natabo nga pagkakas sa iya pagi sa board resolution nga ginpasar sang Biyernes bangod sang loss of confidence. Hindi niya deserve ang ginhimo sa iya. After all I have done for Baciwa, I do not deserve. So, I am open for questions. So what will you do next, ma'am, after hindi ka nakasagot sa... I will have to go sa legal. You will file a case. Whatever it would be, I acknowledge that the GM position is at the pleasure of the board. Wala ko din gusto. Kung ipahalin mo ko sa insakto nga pamahagi, mahalin mo. Martes nag-report sa Baciwa si Hardin pero siya ang ginbalabagan na sang guard nga magsulod base sa instruction ni Acting General Manager Michael Suliva. Tigayon siya nakasugilanon kay Suliva nga nagpaathag nga nagasunod man lamang siya sang instruction. Suno kay Hardin, kinahanglan niya gihapon nga magtrabaho gani padayon siya nga mag-report sa talatapan. Apesar sini, iya na nga ipatuhoy sa legal ang mangin masunod niya nga tikang. I intend to go there every day because I still have to work. Because I am still telling myself, I am still the GM. And even in my letter, I am telling them, I will not vacate my position. Isa sa mga gincite nga rason sang board sa pagkakas kay Hardin, amo nga wala nakatigayon impose sa nagakaigo nga sanction si Hardin sa mga deficiencies sang prime water, bagay nga iya ginhimutig. Una, suno sa iya obligasyon sang board ang mag-impose ang sanction bilang policy making body, pero bisan pa siya ang nakapatigayon sini. I have a recommendation to the board for the following violations of prime water. And the board penalized prime water. Isa, kabalo ko, may interview din sa inyo, nag-forfeit kita 2.6 million from prime water. Nagapanindugan si Hardin nga illegal ang resolution sa board, kag null and void kag wala sang basehan, morally man o kon base sa layi. Nahangpa niya nga nagaserbe sa pleasure sang board ang isa ka manager, pero nagakaigo lamang nga may pagpangusisa nga patigayunon kag sundon ang due process. Barbara Mijares, Ginkakas Negros.